Sa number 9, ginlubong na sang kahapon na mag-utod nga Attorney Simplicio Palangka kag Dr. Ernesto Palangka. Ilang nga mga kahinablusan kag kaapuhan, gindumdum ang ilang nga mga kontribusyon sa pag-uswag sa Bacolod kag Negros Occidental. Yaring report. Sang Sabado, ginhayaan na isang isa lang kaadlaw sa kilid sang Our Lady of Victory Church sa Victoria City ang abunan ni Attorney Simplicio Palangka kag Dr. Ernesto Palangka. Si Attorney Palangka o kung mas kilala nga Uncle Sam ang nagsugod sa reclamation works sa Pilipinas ng 1960s. Kag si Dr. Palangka naman ang kabahin sang team nga nagpatigayon sa pinakauna nga kidney transplant sa Pilipinas. Si Uncle Sam napatay sa edad nga 98 kag 86 naman si Dr. Palangka. Kalabanan sa ila nga magulutod, nagtaliwan nga mga 80 tahon o 90 tahon. Suno sa ila hinablos nga si Reynaldo Bantog, posible ini bangod sang genes nila kag ang simple nga panggawi. It's in the genes. They are really long, they have a long life. Simple living lang siguro, you know. They don't indulge too much on rich food and disciplined life. And you see both of them. Si Anay 3rd District Representative Alvin Benitez ang pinakasubang sa mga apo. Suno sa iya, dalayawon ang duha. Si Dr. Palangka nagpatukod sa Drug Rehabilitation Center sa Victorias, pila na kadekada ang nagligad. Ang lolo Sam niya naman, gingkadlawan lagsadto sa nagsiling plano niya nga i-reclaim ang duta sa Bacolod. Sang hindi pa in ang reclamation. So, siya gito nagtugod, kaya makita mo nga ang mga tao wala ginakadlawan siya. Sa bulan, ga-reclaim siya nga hindi makinalan nga katapos sa mga duta sa tupad. That's why gitawag siya the old man by the sea. Bisan ang mga kaapuhan sa sining nga henerasyon ang makasiling nga tuman ka mga maalwan ang ilang mga lolo kag dako ang naging kontribusyon. Sang una halin pa sang bata ko, like I was like 3 years old, may kakadto kami na permit sa office niya. And the first siguro nga magsulod sa ulo ko is that he's very generous. That's good. So kada kadto na namon, usually mamalan siya, pumahaw pa mo to, nakadto mo to sa ano. Madamo sa nangin scholars si Uncle Sam. Gani panawagan ni Mayor Frederick Palangka sa iyang mga nangin scholars nga kun mahimo mag-donate sa Domus Day, ang lugar nga ginaistaran sa mga retired nga mga kaparian kag may mga masakit. Isa man ini sa mga proyekto sa ilang nga Uncle Sam. Kung niara ka mo ipamulig sa ila, you feel that they have helped your life and has changed your life for the better, we will ask that you help and donate to Domus Day ang na-decidean sa pamilya. Okay. Ang bread port ang ginsugura ni Uncle Sam nga sa karon 250 hectares ang kalaparon. Dili na sa karon nagatindog ang SM City Mall kag pila ka mga commercial establishments. Ang Pope John Paul II Tower ang iya man naging patukod bilang pagdumdum sa pagkadto diri sadto sang Santo Papa.